Kag sa Good Vibes, isa ka senior citizen, gintagaan sang birthday celebration sa mga crew sa isa ka fast food chain. Nag-viral ang video sa among celebration gani natagaan pagid sang mga regalo ang among senior citizen. Yaring report. Ini ang video sa birthday celebration sang crew sang isa ka fast food chain sa Cabangcalan City para sa 66 anyos nga si Gilberto Nombre. May cake, may pa-balloons. Ang video, kuha sang first year college tourism student sa Cabangcalan City Catholic College nga si Kisha Gutera. Natabuan nga nagakaon sila sang iyang nobyo sang ginhimo ang celebration. Nanamian siya sang iyang nakitaan gani ginkuhaan niya sang video kag ginpost sa social media. Nakibot na lang siya nga masobra na sa 1 million views ang video. I decided nga i-post man sa TikTok. Tapos wala ko ka-idea nga pag-open ko na sang TikTok ko, dito na nga damo-damo ng notification. Ga 99 na tapos mo ko hala. Talaga mo to dayon tapos ang views ga ano na siya 100k. Oo, 100k kasi gigi siya nagasigi ang counting isang percent sa views niya, tapos damo-damo may comment. Dugay-dugay, nagbato na siya sa mga messages sa mga luyagman magpadala sang regalo sa kay Tatay Gilberto, alin sa cash, groceries, pati na bugas. Sang iya ginusisa, nadiskubrihan niya nga si Tatay Gilberto ang wala sa mga kabataan kag wala man sang asawa. Nagabaka-baka siya paisol sa mga salakyan sa parking lot. Kaya mga apo niya sa hinablos gaduha kabilog ang ginabuligan niya kag ginapa-eskwela. Kutob sa matipon niya nga kwarta sa pagsulay sa ulan kag init, nagakadto sa mga kinahanglanon nila. Kinanglan niya magbaka-baka kay para kuno sa duwa niya kaapo. Bali ang storya gali is may duwa siya kaapo nga ginasagod. Oo, may duwa siya kaapo nga ginasagod pero ang apo yan ay kilo sir, iyan ka utod ya. Bali si tatay, wala siya asawa, wala man siya bata. Gani sang nabato ni tatay ang regalo sa netizens, grabe ang pagpasalamat niya. Mapasalamat ko nga buligan niyo ko. Ano pagid mo mambal sa mga staff ka Jollibee nagpa-birthday Si Sir Ricky, bulig siya ko. Parang lang gamugin sa paglupog ko, siya bulig siya ko. Masakit? Oo, siya. Suno kay Kisha, dako ang iya nga kalipay sa mga amusining nga sitwasyon nga may nagakabuligan siya. Gani damo pa sa kunusang plano para kay tatay. Yung gamit, ito bila sir ni Lord Sir How, that time nga siguro grabe man bister ang storya ni tatay nga halin siya 2019 sa may Jollibee first branch. Pioneer na sa sir, upod sila sa manager nga si Sir Ricky. Tapos, maybe it's really time nga magkita-anay gid kami ni tatay so that inang mabuhin-buhinan man balang iya bala nga sacrifice bala towards other people. Man bala kay hindi laman iya mga apong ginabuligan niya man ang mga iban nga tao. Dugang pa niya, nagapakita lamang ini nga kung ginagamit sa maayo nga pamaagi ang social media, dako ini nga bulig nga mabatian ang mga wala sang tingog parehos kay Tatay Gilberto.